Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Mayong hapon sa aton mga pinalangga ng mga tagpalamati. Kamusta ang Miyerkules, intro pa lang duga, nakuhaw. Miyerkules nga adlaw. Sa aton iya nga mga kaaksyon, nga nakatutok na sa siniman nga tinion. Pata ang iban yati, halin pa kay nasang kaagahon. Naga-monitor from sign on to sign off kuno sa mga programs ng Aksyon Radyo. From heaven and heal their lives. Subong adlaw, Mayo 19, tuig 2021. Kamusta mga ka-aksyon naton nga nakatutok man sa ilatag sa iya ka mga transistor radio and also sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook Live. Medyo mapaang subong iya ang panyampo. Pero may pila ka portion nga nagaguom-guom. Kag may ara pa kita gani isang gin-report. Actually nakitaan ko man kaina sa kalangitan yawan pa ko pangita kung di na ginatudlo kay gali nalipdan sa matag-as iyang nga mga building. But anyway, may ara ka ginasa. May ara ka ginas nga tornado. Mayo kuno gani kay ara lang sa tubig. Kasi kung isip-isipon hindi gid sa gihapon na makonsiderar nga safe. Ilabi na kung may ara sa mga mangingisda bala no nga ara within the area sang natabo ining pag ginatawag tornado hindi ginaya malikawan basi bala madala man sila sa buyong-buyong ti kaluluoy ken kapin pa kung gagmay lang man nga sakayan. So sa aton yung mga ka-aksyon, importante gid nga maghalong kita. So, ang term gali is water spout, eject action JM. Sige ang natabo is water spout. According na sa research ni Action JM by Kim. Salamat gid JM. Okay, so amo na no panumdum gid sa aton yung mga ka-aksyon. Kun gani kun kay actually nabasahan ko man yung ginatawag nga water spout, hindi ka dapat magkumpiyansa bisan iya nagatagi ti ang init sang adlaw. May tendency nga matabo ini siya nga kay ti ang inaya nga mga nagakatabo mga fenomeno kaangay sina hindi na iya mapaiway kapin pagid nga subong ang kondisyon grabing bugnaw nasundak po naman sang kainit kapaang may tendency nga develop ang kaangay sina iya nga mga sitwasyon like ang water spout or makitaan bala naton nga pagbuyong-buyong no pagbuyong-buyong daw nang mix sang tubig kag sang hangin daw mo nang paghangop ko ba do naga science mas indayan gamay lang nga nabalaan okay kagina ko man gani gin research. But anyway, antes man kita mag-proceed sa pila naton ika mga pag-istoryahan sa subong nga hapon, diri kita anay sa aton manlakat sang panahon.
Kay ang Intertropical Convergence Zone kun ITCZ amo sa karon ay nagaapekto sa Mindanao, Visayas kag Palawan. Ang easterlies naman amo yang nagaapekto sa nabilin nga bahin sang Pilipinas. Ang Western Visayas dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod ini sang easterlies. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin ang mabatsyagan sa karon sa bilog nga isla sang Negros. Kaina si Haring Adlaw nagbutlak las 5:19 ang aga, kag ini naman ang magatunod las 6:05 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara karon naga-range sa 26 to 31 degree Celsius. Sige, do medyo limitado lang oras ni Indayan. Gamay lang nga mga information about sa aton man nga mga national news. Diretsohon ko na lang Sa aton mga ka-aksyon, subong bala may ara sa mga panibag-o naman nga palayag ang aton yang Commission on Higher Education nga open ini sila sa ginaduso nga selective lifting sa moratorium sa mga bag-o yang nursing programs. Kay ti do amo ni ginalantaw ni CHED Chairperson Prospero de Vera III nga makabulig. Payad ako ni ang mabulig even though nga selective lifting lang ang himuon. Ilabi na kay ti syempre hindi gid malikawan, no? Kag wala man naton ginapangayo pero muning sitwasyon subong ginihamplo ni De Vera ang natabo yang COVID-19 pandemic. So ang paglantaw ni De Vera hambalya mas maayo ni siya, at least may preparasyon kita kag kung magkinahanglan sang dugang nga mga health personnel may ara kita sang pwede nga kuhaan. Ang isa pa gid naton kabalita ining may angot man sa palayag karon ni Senator Risa Hontiveros. Hambal niya do hindi gid manami, no? Hindi gid ko manami nga himuon niya or i-require ang mga 4-piece beneficiaries nga magpabakuna antes pa man sila or antes pa nila mabaton ang bulig pinansyal nga ginhatag sang gobyerno. Ginkonsiderar ini ni Hontiveros nga daw pagpangbuli, no? Sa publiko para lang iya nga maobligar nga magpabakuna. So suno kay Hontiveros dapat respetuhon ang mga pigado. Bangod wala ina nasaad sa wala sang kondisyon nga kaangay sini nga kinahanglan magpabakuna antes iya or antes ihatag ang bulig pinansyal sa mga 4-piece beneficiaries. Wala dira nasaad. So hambal pagid ni Hontiveros nga kon mahimo maghatag sang incentive ang gobyerno sa mga tawo, no, or sa mga 4-piece beneficiaries nga ara willing yang magpabakuna or nag-cooperate without hesitation or without bala nga mga pamahog padira abi or paandam or kung ano padira nga mga palayag isang gobyerno para lamang nga magpabakuna. Kay ti sinasiling na wala pa man kambal si Presidente Duterte nga himuon mandatory ang ang vaccination, di ba? Sa gihapon nagapabilin ini siya nga nagarespeto kung ano ya ang panindugan sa isa ka Pinoy. Okay, 1:52 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-action kay sa akon nga pagpanumbalik aton man pag-istoryahan ang aton nga FYI sa subong hapon, ang aton nga topic sa siniiyang nga adlaw, mga posible rason kung nga nagasakit dira ang imo nga tiyan. Ato na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Kag sa karon, diri kita sa paghatag man sa inyo sang aton iya nga or pag-share sa inyo sang aton man nga topic sa subong iya nga hapon sa aton man nga FYI or for your information portion. Mga posible rason kung nga nagasakit dira ang inyo iya nga tiyan or ang aton nga tiyan. The usual, di ba, kung sakit ang aton iya nga tiyan, if halimbawa, self-medication nga ginatawag, kung kaisa, kung mga kabataan pa,
ang parents amo iyang nagapamangkot. Ano ginaba ano kuno ang mga rason kun nga nagsakit ang tiyan, ano ginkaon mo kaina? Pero kung sa mga doktor man, di ba usual ang man ang pamangkot, ano ang imo ginkaon kaina? Ano ang or sa diin nga parte or diin nga bahin si imo yang nga tiyan ang masakit? Ano pa gid ang imo nga nabatsyagan? Usual na siya nga ginapamangkot kung magbatsyag ang isa ay katawo sang pagsakit sa tiyan. So, diri kita. Ano ang posible or mga posible nga rason kung nga nagasakit ang aton nga tiyan? Number 1, ulcer or hyperacidity. Kung ang sakit, yara sa nababaw nga portion sa aton iya nga tiyan, kag yara sa tunga, pero sa left portion, to kabudlay ba? Sa tunga tapos left portion. Ti ano gid indayan man. Ini ang lugar na kung sa diin posible makabig bala nga may ara ka sang ulcer or may gabatsyag ka iya sang mga sintomas sang ulcer or hyperacidity. Ang sakit nga ini, masami naton iya mabatsyagan kung gutom. Number 1, wala kung kay isa nalipasan ka na sang gutom. So, nagakabuhinan man ang sakit kung number 1 ni siya nga gina-offer sa imo saging or tinapay. Pero hindi lang pagpatamaan. Mag-inuman sang madamo iya nga tubig para nga matinluan ang acid sa aton iya nga tiyan. Ang ikaduha, gallbladder stones. Kung ang sakit, ang sakit naman iya sa ibabaw nga portion sang tiyan, in the right upper portion in the right portion. Hindi sa naibabaw nga bahin sa ngaton nga tiyan. Gets nyo na for sure. Sa ibabaw nga bahin sa aton nga tiyan sa too. Okay? Ini ang pwesto sang gallbladder o kunang abdomen nga ginatawag. Posible nga ikaw may ara sang gallbladder stones. Kung kaisa ang sakit, do feeling ni mo batsyag ka man bala sa likod? Amo na ang pilaman ka or pila lang sa mga palatandaan nga may problema ka sa imo yang nga gallbladder. Batsyag ka man sang sakit kung makakaon ka sang mga mamantikaon nga mga pagkaon or mga matambok nga mga pagkaon. Ang ginapanugyan sang mga health professionals, magpa-ultrasound sang tiyan para mahibaluan kung bala amo na positive nga may ara ka sang gallbladder stone o kung wala. Ang ikatatlo, appendicitis. Kung ang sa nadalom naman nga portion on the right corner, on the right portion, ini ang lugar sang aton iya nga appendix. So, ang sakit kuno nga appendicitis nagaumpisa ina pagkaligad sang 2 tubtub 3 ka adlaw. Kaga nagasaylo ina siya sa right portion sang aton iya nga tiyan. Kag masakit ang lugar nga ina kung halimbawa i-try to nang usual ta na di ba matumok bisan inanay lang nga tumok sa ngaton iya nga tudlo do naga-react ka na dayon kay meaning nasakitan ka. So ina gali may problema ka or ginatawag nga appendicitis. Ginapanugyan sang health expert magpakonsulta gid sa doktor. Importante gid na actually no? Kay ang doktor lang maka-identify, no? Ma-check nila kung ano gid ang mga rason. Ang ika-4, colic. Kung nagapalibot bala ang sakit kag wala sang permanenteng lugar
inabasi bala nga nagahilab dira ang imo iya nga tinai. Ang tawag dira colic, hindi man ina delikado kay tungod nga basit nagkakaon kalang dira sa nga mahigko iya nga mga pagkaon. Kagti kon mapa-wash out mo na sa makapamuhin ka na abi, madula lang man na. Do sometimes maka-experience kita sina kay may times di ba nga halimbawa na alang-alang ka, wala ka nakahingagaw puli sa inyo. Di naka gutom ka na, nakabakal ka dira sa mga kilid-kilid, di mayo kon ma-sure mo gina nga safe inang mga pagkaon, di ba? So may tendency nga mag-experience kita sang kaangay sina iya nga pagsakit sa aton nga tiyan nga do hindi naton mabalaan kung diin gid kiduga saylo-saylo man ang sakit. Tawag sina gali is colic. Ang ikalima, gastroenteritis. Kung nagahilab ang imo tiyan kag nagapamuhin lang nagapamuhin inabasi bangod may ara ka sang gastroenteritis or infection nga nakuha mo sa higko iya nga pagkaon or nabalang nalipasan na iya nga mga pagkaon, tawag na gani actional mark. Kung pwede mo masuot doon nalipat ko sang term Gumalipaton sinday anaw. Importante mag-inom sang tubig or pwede gali sopas or lugaw. Kag magkaon sang saging. Dako ni siya nga mabulig sa aton kung magbatsyag ka dira nga do nagahilab ang imo nga tiyan. Kag tapos do hindi mo man ka pamusunon pero do ina balang ang kung magpagwa ka na sang imo nga higko basa or from time to time hindi mo maintindihan kay pagkadugay-dugay gibatsyag ka naman kadto ka naman sa CR na mo mga pila lang sa mga mabatsyagan mo kun kaisa kung may ara ka sang gastroenteritis. Okay, initanan ha according sa mga health experts man. Kay sindayan hindi man ko health expert. Nagbasa lang ko sa mga kagti syempre nagpabalo lang, 'di ba? Naghatag lang information sa aton nga mga ka-action. Pero initanan ginbase naton ha sa mga health experts. Basi bala maghambal kamo nga sinday ando hindi man niya professional in the field of medicine nga naghambal-hambal na siya kung ano-ano. Ari ginbasa ko lang ha sa liwat. Ginbasa lang ni Indayan, ginkuha naton, gin-research naton from the web. Para yan nga ma-share man naton sa aton nga mga ka-action. Kay ti kun ka isa or not all the people nga nagapamati abi or subong nagabatsyag sang kaangay sini nga mga sitwasyon is nakabasa, di ba? Nagbalang bisan tuod amo na ni ka sang teknolohiya pero may pilagid iya nga nagapamati kag gusto makakuha sang information from radio or mabatian nila over radio or sa mga television man. That's why nga gina-share ini naton. Okay, ang ikaano amoebiasis. Kung masami ka nga nagapamuhin kag kun ka isa pasensya kung may nagakaon alas 2:12 subong basi may nagakaon oy si Action JM Action JM natural lang hindi naton malikawan actually, di ba? Hindi niya malikawan nga mga sitwasyon. Di pasensya lang JM ako nagakaon kada subong hindi lang pagpaminsaragid okay? Sige. Ang inigali naman niya kondisyon or pag sa ato naman nga dyan, for example, kung masami or permi-permi ang imo yan nga pagpamuhin, inabalang wala sa insakto nga oras, no? Kadugay CR ka naman. Tapos ang imo nga ginapagwa nga higko is daw may like, ang sipon bala, daw may impon siya nga ng daw like sa sipon kag dugo
posible nga inatawag amoebiasis. So, mas maayo magpa-check ikaw, di ba? Magpa-check ka sa laboratory kay para mahibaluan kung ano ang kondisyon sang imo yang nga tiyan. Ang ika-7, kidney infection or kidney stones. Kung yara sa puson bladampe ang nagasakit, kag daw kahapdi, kasakit man sa pagpangihi. Posible nga may infection ka iya sa imo man nga ihi or may kidney stones ikaw. Mas maayong magpa-check sang urinalysis para iya mahibaluan kung ano man ang matuod nimo nga balatian. Kag ang ika-8, sakit sa matris or ovary. Kung ikaw babayi kag sa may puson nimo ang nagasakit, posible ara sa ovary kag sa matris ang imo nga problema. Wadi man ina nga tawag dira is dysmenorrhea. Kay ti for example, like sa akon ha, akon mag-abot akon nga period or monthly period, kung kaisa nagauna kuya batsyag sakit do 5 days before mag-abot akon nga period, monthly period, nagaano ko na nagapangapoy, 'di ba? May ara naman niya nga mga babae nga kung nag-abot ilang nga period kag may mga dysmenorrhea kung kaisa on the first day, grabe ang ilang nga batsyag nga do hindi bla makagiho kaya ang kasakit lang sang tiyan, kasakit sang ilang nga puson ang ila yang nga gina atupag kay ti syempre do akon thank you lang gid kay hindi lang gid ko nga super nakabatsyag sang sining ginatawag nga dysmenorrhea once lang siguro kay ano to ganing ginobra ko wala nakakaon. Nag-abot akon nga period kag tapos daw wala ka pahuway. Ang isa pa ginagaliha ako na mo lesson learned man ni sa akon gani kag sa aton nga mga ka-action sa mga babae nga naga-monitor subok. Hindi gid maghalay panghinaw after ninyo dra iya sa nang sako kamo dra before example obra ninyo kapoy ang imo nga lawas bisan nakapahuway ka pa bisan 30 to 45 or 1 hour pang imo nga pahuway hindi gid magpasaga-saga nga kada gabi himuon mo ina kay may tendency gali nga pag-abot sang imo yang nga period magbatsyag ka gid lalain ko di ko kagwanta makadto ka sa CR, bago ka lang halin CR, hindi ka na maghalin sa CR kay hindi mo maintindihan kung may mapupo ka or what. Hindi gidya klaro. Dugangan pagid kay gutom at kurog ko muna mga panugyan lang nato na. Kay actually araya ako niya personal experience as isa man as babayi. Sige natawag man nga dysmenorrhea. Kagang iban gani yan nagabatsyag gini sang dysmenorrhea mga babayi. Nga daw for 3 days ang ila yang nga ginabatsyag do hindi maintindihan. Ang lain pa ginadiri ang ilang nga mood na gani ikaw action JM kung may nobya ikaw kag ara iya tiyan nung ka kagin maghalay sunlog sa iya kay basi may maglabog. Joke lang na JM Okay, 2:17 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag-abuyan to ang aton iyang topic sa subong man nga hapon para sa aton nga FYI portion. Standby sa aton nga mga ka-action. Kay this time, diri kita sa pagbasa man sang sulat nga ginpadala iya sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma,
ay mag-ilaw sa Okay, ang aton nga letter sender sa subong nga hapon, isa ka 15 years old. Nagpatawag lamang sa kay Carmi. Kagang sulat ni Carmi nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Carmi, 15 years old. Pareho sa iba niya mga teenagers, fun-loving man ako. Galing kay hindi makagimik bangod iya sa pandemic. Pero, normal lang naman diba sa mga kabataan, pareho sa akon nga may nagapangaluyag balatita. Ang iban ko nga mga abyan, ginapasugtan sa ilang mga ginikanan nga magka-boyfriend. Pero ako, ginadilian, bangod bata pa kuno ako. Ang isa pagid balatita, ang iban ko yung mga abyan, ginatugutan nga magkadto sa ilabalay, ang ilang mga manugpangaluyag. Pero ako, wala. Nahisa ako sa ila tita. Isa ka bes? May kachat ako nga nagapangaluyag sa akon. Dali-dali ginagaw ni Papa ang cellphone. Kaginhambalan ako nga hindi pa ako pwede nga pangaluyagan. Sa sobra nila ka-istrikto sa akon, napensaran ko kung kaisa balatita nga magpasaway. Ugaling, hindi man kami makalagaw sang akon yung mga abyan banguda sa nasiling na bawal pa. Ang sa akon lamang tita, di ba, hindi dapat tama kahugot ang pagdisiplina sang ginikanan sa mga kabataan tungod basi nga magrebelde? Tita, salamat gid sa pagbasa sa akon nga sulat. Kabay, nga mahatagan numan ako sa nga advice angot sa akon sitwasyon sa karon. Ang tagpadala, Carmi. Alas 2:21 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa ako niya pagbalik, standby sa aton yung mga ka-action. Kay akon man pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita We. Para sa aton nga letter sender nga si Carmi. Iya nga problema kay do agabigid kuno kahugot ang iya yung mga ginikanan sa pagkontrol sa iya. Ilabi na kun pagpangaluyag ang paghahambalan. Sige, standby sa aton iya mga ka-aksyon. Dira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Kay Sir Alex Montasa mayong hapon sa kay John Vicente. Gina-monitor ko ng iya family Vicente dira sa may Karabalan sa Himamaylan City. Sa kay pare Jonathan, Bia Jonathan, naga-monitor man kag sang iya dira iya nga asawa si Ma'am Mary Joy Fuentebella ngayong hapon. Okay, coffee break ko na si Sir Alex ho. Miss Atia Kim Iriman mayong hapon dira sa Banwa sang Morsha. Si okay. Ginagreet pagid gali ni Sir Alex man si Ma'am Vanessa Mayo, sorry. Kag kay Jinky Dialagdon, Ma'am Lily King kag sa ka-EFC. Salamat gid. Kay Madonna Tyson. Hello po ma'am, visible po ako. Yeah, makitaan kita. Makikita kita. Sir Yoga Ray, mayong hapon, always kinaga-monitor dira sa may barangay Pandanon, DSB. Ma'am Elizabeth Malakagamala, mayong hapon. Okay. Ginagreet pagid gali ni Sir Alex si Ashley Wayne Samiliano, Jobeth Arellano, kag syempre Miha Samiliano. Okay, salamat. Ma'am Melchorita Ferrer, mayong hapon. Diding Aluhamiento, mayong hapon man, kag salamat gid sa pag-monitor. Sir Eddie Lawos, dira sa Cane Town, Victoria. Naga-monitor sila upod niya si Nanay Isabel, si Miss Rosalie Dagsang. Hello kuno sa Dagsang family. Martin Aliling, mayong hapon. Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Pag-greet kuno lihog Pamilya Susana. Sige, salamat Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon man, naga-monitor siya from Celine Homes. Nag-share man sa iyang experience sa aton ini nga topic kaina sa FYI portion nato na baya sakto na ambal mo indayan ang gallbladder sa right side gid sa may sulok-sulok dampi. Kagin operahan gid ako nan mangin isa ini ka halimbawa sa aton yung mga kaaksyon. Si Miss Jackie Openia Drilon, mayong hapon. Elmer Regalado, mayong hapon. Naga-monitor sa Fairview, Quezon City. Clark De La Torre ay abaw indayan.
Sige, basahon ko na karon ng imo yang mahatag nga advice, Clark de la Torre. Okay? Salamat gid And sa Nuguid, mayong hapon indayan, watching from Bataan. Sige, salamat gid sa inyo man nga pag-monitor. Okay. Wala na ko may nalapawan. Basi may naglapaw. Anyway, salamat kay kag-continue nang sa pagpadalamahan sa inyo yung mga mensahe diri sa aton man nga program. Inyo dira nga mga greetings. Salamat gid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsagan mo ang kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas. Kag pabalik diri sa aton programa this time, diri kita sa pagbasa man sang ginhatag nga advice ni Tita Wa para sa aton man letter sender sa subong nga hapon sa kay Carmi. Mayong hapon sa imo Carmi, kag salamat sa pagpadala man sang imo nga sulat diri sa This Is My Life. Carmi, 15 anyos ka pa lang, kag hindi pa na isa or makabigid iya nga dalaga. Obligasyon sang imo yung mga ginikanan na proteksyonan ikaw. Rason nga mas sila naga-istrikto sa imo. Husto lamang nga hindi ka mangin seryoso anay or hindi na pag seryoso ha ang ginatawag nga paghigugma. Bangod madamo na nga mga kabataan ang napahamak bangod sa sina. Tanan nga ginikanan, handom ang maayo iya nga buwas damlag para sa ilang nga kabataan. Gani hindi pagkabiga nga malain ang ila ginahimo nga pag-istrikto sa imo. Palangga ka sa imo mga ginikanan, gani ikaw ginabawalan. Mag-aabot ang husto nga adlaw para ikaw pangaluyagan, pero hindi pasubok. Tutok anay sa imo pagtuon para makatapos ka, kaga matuman ang imo or ang handom sang imo mga ginikanan. Siyempre, handom sang imo ginikanan para sa imo. Hindi pagpensara nga mangin pasaway ka sa imo ginikanan bangod. Posible lamang ina nga magaresulta sang kalainan. Okay, salamat gid Tita Wa. Si Clark de la Fuente man kuya man. De la Torre, ambaya ay abaw indayan. Studies first, anay. One day, she will realize nga tsakto ang iya ginikanan. Naagyan ko na personally. Uy, baw mga bata subong uso ang reto-reto. Ang reto-reto, inablandog na sunlog-sunlog ka dira sa ilaman yung mga friend. Walang forever sa reto. Uy. Hulta, hindi pagsugata. Action JM, kabati ka to? Action JM, ang nasiling, hulta, hindi pagsugata. Nan. Mayo tani kung manuglaon ka na kay sugaton mugid ang love life mo. Nga na traffic. Joke lang Okay, in the end, kung bayaan ka, parents mo lang na ang makomfort sa imo. Ano na sa action? Sige. Salamat, gid. Okay. Nakayuhom ko sa nga advice ni ang advice ni Clark de la Torre. Sige, may sugpon pa siya gali Hambaya, congrats gali sa mga nabakunahan na iya nga lola ko si Lola Regina kag si Auntie Ruth de la Torre sa may barangay Tangob. Sige, salamat gid kag salamat man na Clark de la Torre sa imo yagin hatag nga advice. Akayuhom ko sa iya nga ginasiling. Walang forever sa reto, hulta, hindi pagsugata. Believe kasagad. But anyway, alas 2:37 Nakita Action Radio Philippine Standard Time.
Saliwat, salamat gid sa kay Tita Wek kag sa aton nga isa man ka listener nga nagpadala sang advice sa aton nga letter sender sa kay Carmi. Oh man, jack tugid na 15 years old ka pa lang Carmi. Damo ka pa na iya may maagyan. Damo ka pa na may maagyan kag damo ka pa man may makilalan. Hindi lang magdali Consider lang na siya nga ano na nila sa imo nang amo na ang ilang style, no? Style nila sa pagpakita isang pagpalangga sa imo. Kung gusto kanila proteksyonan. Okay? Sige. Standby sa aton nga mga ka-action. Kay this time, diri kita sa first part man sang aton iya nga horoscope sa sininga hapon. By the way, happy birthday gali kay Chay Bibing dara sa may barangay Felisa. Naga-celebrate karon sang iya man niya kaadlawan. Happy birthday, Febe Macalde. Okay. Unahon naton sa aton nga horoscope sa subong iya nga hapon, ang mga Taurus. Abril 20 tubtob Mayo 20. Mangin blessing ang krisis nga imo yan na eksperyensyahan bangod makilala nimo ang matuod nga abyan. May ara sang oportunidad para nga ma-meet ang ideal life partner. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 46, 58, 12, and 55. Tulip pink is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, ang imo pagkatawo, maayo ina nga depensa sa mga tawo, no? Sa mga tawo nga mahilig dira bala magpamintaha. Sa mga Gemini, halungan ang ikaayong lawas. Lucky numbers 43, 36, 29, 52, and 13. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, ma-approve na ang imo nga loan. Gamiton ina sa negosyo. Agud iya nga mag-multiply or mag-doble pa. Okay? Sa mga Cancer, kinahanglan, tipid-tipid lang pag may time. Okay? Di magbagalay dahil gasto kung wala malang sa or wala malang pakadtuan balang imo iya nga ginagastuhan. Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 46, 58, 22, and 11. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, ma-discover ang product influence. Madamo nga customer ang magagwa kag magasaka man ang imo iya nga income. Good luck dira sa imo Leo. Lucky numbers 43, 56, 29, 31, and 13. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, may sorpresa nga balita nga mabaton. Pasado ka sa imo iya gina-applyan subong nga trabaho. Pwede man mag-start na sa imo iya nga negosyo. Sa mga Virgo, lucky numbers 33, 26, 22, 48, and 55. Evergreen is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, sa meditation, magagwa ang talent. Ma-develop ang imo ya desire as public servant. Go lang. Para iya sa imo man kaayuhan, kag para iya nga mapanami pagid ang imo iya nga ikasarang or ang imo man nga status. Syempre, go lang kung ano man dira ang mga nakaset na subong para iya sa imo. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 46, 59, 22, and 11. Magenta red is your lucky color.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:42 na kita. Kag amuyato ang first part sa aton iyang nga horoscope. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagpanumbalik sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Prepara kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himuhalin sa soya, balunggay kag Zenthone. Ang kafe nga swabing aroma, swabing timpla kag swabe ang sabor, nga sa diin may mga vitamins, minerals, may insoluble fiber pa. Inang insoluble fiber, amo inang nagatinglo sa itong colon o Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kantahin nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyo kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawar. Pwede inyo kaupod ini si Indayan. This time, dili kita sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa idawan nato ng mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, mabatsagan nimo ang power of words. Pili permi ang feel good words para iniya ang maayuman bala or para maayuman ang magabadik sa imo. Sa mga Scorpio dira, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 15. Satin white is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, magadayaw ang mga tawo sa imo nga kaayo kag paghatag bala pagtamod sa mga tawo nga nagakinahanglan. Mas manami nga feeling ang imo man nga mabatsyagan. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 46, 59, 22, and 11. Mocha brown is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19, tanan nga matuod ang imo nga maeksperiensyahan. Kalakip na dira ang kamatuuran nga makabangon ikaw. Makabangon sa ano Indayan? Makabangon sa anuman nga problema or hangkat sa karon nga imo ginapangatuban. Sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 47, 36, 49, and 55. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, malipayon or masadya ang kabuhi nimo bangod ideal ang imo nga mother-in-law. Mas mahangpan nimo ang imo nga partner. Sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 55. Citrine yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Padayon or magapadayon ang maayo nga pangabuhian. Kag dapat manginwais ka man, sino ang imo nga pagasaligan. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Scarlet red is your lucky color. Kag para sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, ang mga eksperyensya bala nimo sa nagligad, imo inakaroon iya nga mapanumdum, pero hindi madulaan sang paglaom. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 49, 52, and 15. Electric blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Kag amo yan to ang aton iya nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. By the way, mayong hapon, dili sa may bread ko sa RTN office. Sila yan ni Taminda, ni Tanida, kay Nang Tintin, kay Kapid, kay ng Norlin, subong man kay ng Larry, kay ng Gigi. Mayroon na nga pag-monitor sa inyo. Sige, this time, up din ninyo ako anay para sa aton man nga, Horacio Imperata. Horacio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon.
sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, dir kita sa aton nga 3 o'clock our prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a Tiyo naman sa pagpaalam ni Inday Ann sa subong edisyon sa programa This Is My Life. Kag sa gihapon, apag antes gali ader kita anay sa aton man nga Bible verse of the day gikan sa Philippians chapter 1 verse 19. I know that through your prayers and the help given by the Spirit of Jesus Christ, what has happened to me will turn out for my deliverance. Sa ngalan sang regular nga anchor mo, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo lagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa, kung anuman ang ginhambal sa natungdan. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon